Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Isa ka menor de edad nga babae ang gimolestahan sa upod niya sa ilimnan nga lalaki. Sampang ginakuhaan man sa video sa mga upod nila nga mga lalaki ng mga criminology students. May report sa Nico Delfin. Naglapta sa social media ang video sang sexual nga pag-abuso sa 17 anyos nga babae sa sulod sang ilimnan sa 17th Lacson Street. Sa video, makita ang 4 ka mga lalaki nga nagakinadlaw samtang ginamolestya sang ila ka upod ang nagakatulog nga biktima. Suno kay Police Captain Glenn Montaño, Commander sang Police Station 2, ginausisa na sang Women and Children Protection Desk ang insidente. Agud mapasakan sang kaso nga rape ang isa sa 4 ka mga lalaki. Sarang man mapasakaan sang reklamo, angot sa pagsupak sang cybercrime law ang 3 pa ka mga estudyante nga ginapatian responsable sa pagkuha kag pagpalapta sang video. Mga criminology students sila sing isa ka universidad sa Bacolod. Dina-determine pa sang sang atong WSPD Molo siya sa sexually rape or acts of dishonestness depende sa medical legal yan. Okay. Actually sa iban tong mga upod yung mga laki sa anong possible man nga charges sila? Pwede man na sila ma-charge sa atong victim sa pagpalaptas ng video cybercrime separate na case naman. Ginmay day pa sing isa sa mga lalaki sa iyang social media account ang pag-abuso amo nga nahibaluan kag nagreklamong menor de edad sa pulis. Hindi man ko no relasyon. Bago yaman lang ko na kilalan Sa siguro. Muna nga nakaupod siya inom-inom. Gin drug siya or natulugan siya? Wala man siya naka-mention sa among baling iya lang natulugan siya sa paas ang lalaki wala man siya ganito kabatsyag. Ginano siya. Pero that time nga nakita niya ang screenshot ng video, dito yan ang nakita kung ginano siya. Napasirada na sadtong resto bar sa mapatod nga madamo sa mga menor de edad ang nagasulod kag ginabaligyan sa makahulubog nga ilimnon. Pero ginpahayag sa management sang bar nga humalin sadto, ginpabasog na nilang strikto nga pagpang-usisa sa mga customer. O galing may mga kabataan nga nagapangita man sang lusot kag nagabinutig agud lang makasulod sa resto bar. Nico Delfin para sa DGCast Negros.